Company sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:10. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayo nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang tiyempo nato no ari kita sa Miyerkules nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline Disyembre 16 na, December 16, 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ang inyo sining morning? Hindi inimayad para sa mga residente no diriya sa sudad sa Bacolod, partikular na sa nasunugan karon nga aga hibaloon ta ang update in just a short while. Kaya son Alvin Graba, ano ang pinaka-latest nga numero? Kadamuon sang mga puluyan nga nahalitan sang sunog. Aksyon Hotline. Aga pang banwa, damo na ang nagpadulong sa simbahan para sa simbang gabi or Misa di Gallo. Anong ginpangamuyo nyo kayo na pagkadto nyo sa simbahan? At least, gingrant sang City Government of Bacolod as planned nga may ara no sang pagbago sa curfew hour sa diintong ang gabi galing nagwa ang executive order nga ginpirmahan sang alkalde. Aksyon Hotline. Botang balon, temprano pa. No, nag-umpisa alas 11 ang curfew or ginpalawig 11 to 3 a.m. Ginpaliputan in short na. No? Kung sadto alas 10 ang curfew hasta alas 4 sang aga, ti umpisa kaina mayaragid tempo kung kay gayunan ang mga taga-simbahan Katoliko. No? Ang manugsimba nga magpadulong para mag-attend sa Misa di Gallo. Aksyon Hotline. Sa aton sining countdown, di ka mo magkalipat, mayara na gid lamang sang siyam kadlaw na bilin bago ang Christmas Day. Aksyon Hotline. 16 kadlaw naman ang nabilin bago naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Good morning man. Sa aton magka-aksyon nga nagamonitor na diri sa on air sa Aksyon Radio Bacolod nga paday nagasunod sa aton nga pagpangalagad. Din ka man nga bahin diri sa Negros Occidental, sa Panay area, Guimaras, Negros Oriental, diri sa Bacolod City. Good morning. Aksyon Hotline. While ang mga nagamonitor via online, pagi sa YouTube, amo man sa Facebook. No, good day. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan din ka man nga bahin sa kalibutan, especially nga ton mga OFW, nga mga Ilonggo, o kundira na nag-istar sa mga kapungsuran sa guwasang Pilipinas. Welcome to the show. Hasta kita sa takna alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline oy halong gid sa mga nagamaniho sa salakyan nung kahapon subo-subo dira sa area sang Sagay matapos nga na patay nung isa ka 77 years old tubalang nagasakay no sa SUV nga aksidente nga nagbunggo sa isa ka series bus no dira sa area hid-on
kolisyon actually ini ti may nadisgrasya gid. Action Hotline. Ti subong may mga misa o may misa de Gallo na hindi man ginatugutan na mag Christmas party pero may ara gid mga tawo nga sa gihapon nagatililipon kag hindi malikawan sa pagtililipon ang pag-inom. So kung nakainom na, kuidaho palihog, magmaniho kapin pakon motorsiklo. Action Hotline. Delikado gid katama no kung nagadalagan ka nga may tughong ang imo sining ulo o kung may ara sang makahulubog nga ilimnon ang gin tagay ka kakadelikado sina no posible amo nang tunaan sang aksidente. Action Hotline. Dito sa Negros Oriental masubo man ini nga balita ang katingalahan na mo ni incident commander sang local IATF dito iya sa Gihulngan Negros Oriental no Gihulngan City. Gin sa iya, gin lutang, upod sa iya mister, nga nagasakay man lang sa motor, pauli na tani sila balay. Anong labot sinisang doktor? Anong madalom ning kaso o kon dumot sa doktor iyang head sang local IATF? Nga lutangon ini nga munigin tunaan sang kamatayon sang sining doktor upod pa sang iyaban na bunano man iyaman. Action Hotline. Ari pa sa Christmas, malapit na lang, no? Amakon mo siyam kadlaw na lang, malutangan ka pa imo kag patay iya. Action Hotline. Galing kitiway pa man sumong sang latest update na nobala ang parayag na nobala ang madalom sining investigation sang kapulisan. Action Hotline. Balon na karon kay although Gihulngan City malayo na diri sa aton pero partly ang Gihulngan City may mga barangay lapit dira sa Isabela kag bilang isa ka kapid o kun upod daton sa Negros Island ti ang mga balita to hindi man pwedeng hindi naton mahibaluan kag basi kung may paryente pa kita didto iya sa area sang Gihulngan Negros Oriental ti ang ginlutang ngayon base sa investigation sang pulis ang head sang or incident commander sang local IATF Dr. Mayros Sansilan iya mister nga si Edwin Sansilan no mo ni sila ang mga nagkalamatay. Action Hotline. Diri sa aton sa Negros kag probinsya sa Negros Occidental by the way di ka mo magkalipat na kaka-confuse bala ko sa balita sa nasyonal no. Hamakon mo nga ang head, ang PNP chief nagahambal. Silinga December, ang pulis, ang akon sin-instruction sa ila, ang mga tao, halimbawa, nga naglapas sa ginapatuman nga minimum health standard, minimum health protocol, hindi tagid kung hindi ta nalang pagpangdakpon, agon nga pamultahon, siling gani, diri sang PNP chief, siling nga maayo ni, may bitbit ka mga daan mga face shield, face mask, nga nguway nagasunod nga mga individual, hatagan ta na lang. Pero galing, on the other hand, siling ko dapat ni tani, ginistoryahan na ni anay, nila ni presidential spokesperson, Attorney Harry Roque, kay si Roque nagambal, oy, kinanglan na, umpisa subong, ang pagsuksok sa face shield, kag face mask, mangin mandatory na o kag kinanglan itumanon ini kung kaysa hindi nila ma-reconcile no ang ilang mga ginapagwa nga mga statement nga nagaka-confuse ang tawo. Action Hotline. In short ang himuon ta pagwa ta sa balay bitbit na lang nga daan sang face mask kag face shield pero galing obserbasyon ko bala diri sa aton sa Bacolod sakay ka sa PUJ man permi ko ga sakay sa PUJ magpuli na sos sobra katunga sa mga pasahero kalabanan, wala nagasuksok facial. Action Hotline. Ano abadalag ko nga balita? Standby action Alvin Grava kay unahon ko ni. Amuning namuno ko kay ina, masubo-subo ini bangod nga may nasunugan niya. Karon nga nagilapit pang adlaw sa Pasko. Ti Christmas, hamakon may imuwadaan kay imo puluyan niya bangod nasunugan ka. Ang lain sina kay basi ang imo tinago nga ginipreparar mo preparasyon sang pamilya. Hindi man pwede mag-Christmas party o kung
tililipon reunion sa pamilya, pero sa imo kaugalingon nga panimalay, kung magtililipon kag maghimos-himos kamo ginagmay, lain gid ang feeling mo. Bisa na mo ni nga may problema kita sa pandemic gihapon. Di galing agyan ka sang sunog, basi pati ang tinago mo, lastra. Ang executive order sang alkalde, as usual, ti medyo late na nagwa, no? Tepra mo na, at least nakaingagaw, no? Kagabi. Amo nang ibandra, for your information, 11 a.m. to 3 or 11 p.m. to 3 a.m. na ang curfew sa Bacolod. Ano pagid? No, kung mahingagaw ta karon si Sir Winnie Sancho, kundi nag-meeting face-to-face ang mga miyembro sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, ay waigin Manila, gali madiskusyonan gid kung anong matabo sa palabuton ining ginatawag nga wage hike kido January pa ni, no, masubmit sa pila ka mga requirements ang yara sa bahin sang business sector, no. Ang mga negosyante ti sa 2021 tapa January ni may baluan, pero may nag-retire gali, no, nga miyembro sang RTWPB, I understand sa idalom sang NEDA, no, tengwa ang ila face to face nagpauli sa despedida. Ila ka mga LGU sa probinsya sang Negros Occidental padayon nga magabaton sang LSI dinini nga mga banwa, no, kay ti may araman gin-approve sang RITF, may araman niya nga mga banwa nga magabaton gihapon galing kay siling komunibla dukan fair nung iban nga mga banwa yung mabaton, ang iban hindi ay kaluluoy man ang iban di ka pauli sila pamilya sini nga Christmas, no. Pag sininga New Year. Ano pagid? Now, i-check ta ni karon ang reaksyon kag ini opinion kay may ginaproponer nga ang pila ka mga talatapan o opisina sa provincial government, sa provincial capital, sa Ilungon, deras Talisay City ho, no, nga ginapanag-iyahan nga propiedad sang Negros Occidental. Tinanong gwa sini nga hindi magintindihan ay doon na budlayan, ginapabudlayan sang city ang probinsya ho. Ay inaya personal ko pa lang, no, nga personal ko lang ang paglantaw si kunano iniman imbis kung tani nga mangin mapos ini kunari di ang mga offices within Bacolod City kay mahapos sumagadto ka may kinanglan ka within the city lang, no, kay kung dito sa Talisay ito makadto naman to yung taga Negros taga Southern Negros abot nos Bacolod matravel ka naman pa Talisay pero ina tanan proposal ibaloon ta karon kun ano gid ang dalom sini abi no nga sa sining plano kag makuha man kita personal opinion nyo kagabi sa action firing line isa sa magin-discuss ang parte sa ginatawag nga plano sang face to face sang DepEd by January of 2021. Tinanong paglantaw nyo, masugot ka mo, kabataan nyo, paidalo mo kung mayara sang face-to-face sa mga lugar nga at least low risk o jutay ang kaso ng COVID. Na amo na nga aton sini mga opinion survey nga pwede nyo padalan sang inyo sining magkomento, mga reaksyon, karon nga aga. Pero unahan ko anay Saxon Alvin Grava bilang pagbukas nga ba informasyon sa mga nagapamangkot na nung latest nga update sa nagluntad nga sunog sinigidang nga aga. Patrol Report. Dari sa sudad sa Bacolod, Letsab Action Alvin Grava sa patrol, kaupon niya na posible ang taga Bureau of Fire Protection. Anong ginalinan gid sa ring insidente? Action Alvin, good morning. Aksyon Rex, orada aksyon na Arta, anong ka mga puluyan ang ginatupok sa kalayo sa sunog. Las 6:18 sining aga sa Purok Kabuhi, Barangay 10, dari sa siyudad sa Bacolod, isa ka lugar nga ginakabig bala action art nga squatter sa area diin sa initial diri nga pagpangusisa sang Bureau of Fire Protection sunod diri kay Chief Inspector Publio Buboy Protenya anom tanan ka mga puluyan nga himo sang starlight materials. Okay. Ang natupok sang kalayo and lima diri action art totally damage mo and isa ang initial pero sa So bali ang records ng Bureau of Fire Protection 5 ang totally destroyed.
Yes, action na art. Ang isa, partially damaged. Partially Okay. damaged action na art pero ongoing pa ang ilang investigation as to sa lista pa lamang ini ni Chief Inspector Publio Buboy Plutonia action na art. Okay? Ongoing pa man ang ilasin nga investigation as to sa ginhalinan sang kalayo na lakip na diri kung pila ang kantidad o kung balor sang kahalitan sang sunog action na art. Pero diri kay Plutenya nag-umpisa ang kalayo sa puluyan ni Janet Beloya. Naglaton sa puluyan nanday Audi La Madrid, Dani De Mapanag, Gina Rojo, Galilibet Tanate. Muni ang apat ka mga o rather lima ka mga puluyan nga totally damaged pero partial ang puluyan ni Jude de la Cruz action na art. Naglawig ang sunog mga 38 minutes pero mga gindeklarar ini mga takna alas 7 sa nga aga gindeklarar nga fire out na gidaksyon na art. Wala man sa may napilasan sa sunog pero may Mayo gani kaagahon na nakalabanan di kon sa Bacolod di daw ay nga tinulog tao di kapin pa muna malugar da do sako bla pero may ang tawo aga pagabugtaw temprano pa man ga or late naman sa kaagahon kakatulugan ng iban. Pani man may lang action. Bali ang landmark sini kunalin ka diri sa aton. I'm sorry to but in action Alvina. Kunalin ka diri Burgos Street. Paglapaw mo dira sa may Taytay sa Mambulok amo na dak nga area. Action na art amo na nang area paglapaw mo sa Taytay Mambulok pa wala ayon. Wala. Amo na pa wala ka or rather tuo Tuo. tuo. Amo na action na art ang lugar sang puro kabuhi. Diin ang ini nga sunog aksyon na art sunod diri kay Chief Inspector Publio Buboy Plutonia nga masyado kaikit sang dalan. Okay. Diin sunod sa iya nga halos sa isa lang gid gani ka tawo ang pwede makalabay kay pagsulod naton to kag aksyon na art sa lugar para usisa sa kung pila gid mga puluyan ang pila ka mga puluyan ang nasunog pag lusot dito action art masyado kakitid gaya sang alagyan ng skreta lang bala action na art. Okay. Amo na ang ginakabalakan kagina sa Halin mga sa kilid sang dalan, sa mayor gin nga dalan sa Burgos. Ano man mga pila ang distansya niya sini mga balay lapit man lang no. lapit lang man action na art more or less mga 20 meters action na art no. Bumayo gani no. oo. Kag at least mayo na kay na hingagaw. Lapit mga daan sa taga Bureau of Fire na sa may San Juan. Ani man lapit sa ila dati kay kaginang gapo gidya ang itong asobla action na art. Okay. Grabe ang pagbuga sa kalayo man. Nga amo ning kabangdanan nga naglaton sa pila ka mga puluyan, 5 total damage. Isa ang partial as initial and partial report sa Bureau of Fire Protection. Kag action art wala sa may napilasan. Okay, okay. Sunog, pero 5 totally destroyed. 5 totally destroyed. Okay. Partially damaged ang isa. Now, sige, ba pamatian ta nung investigation ni Bureau of Fire Chief diri sa Bacolod? Pahayag ni Buboy Plutonia. Anong personal bit. But ang pagkinolit kasi problem mo sa init niya kita nga mga personal na napigtan pala kaya pala ticket mo sa Sunday wall kag ang lalagyan po kamay ba't ang ano pa lang ito kayo magamay na yun sa dalan ang harap ay may mga pader kabutay pataklas na pakilas na may umuang center Sus. Kalayo nag-output lang. Yes, kanigday na sa nakita natin ang mga miyembro sa bombero dati magkakipagin sir sa ato para mataplan sa layo. Para may gulang sa piyak aside sa tunga kay di ba may pader aside from sa ng balay may mga kungkat pa sila yung sa ilang uwal nga hindi mo makasulod dapat masakahanin para makita mo patayin mo mong target sulod. Sini nga sunog sir, initial may napilasan or ano? Ay, nato din nga, hindi na lahat ko pagin na lahat kong ilas ng ambulance. Pero hindi na lang may ording sa ording personal sang represina, no? Personal sang represina by station kin kuha nila may nag-kirik isa sa ladder o ikana, naging gamit na siya nagtapas siya nga tiniil lang siya, no?
So, kailangan pa natin kung ano kay Dikiti ito. Kung siya, kung anong status. Sa kapsukan, sir, bilang ang damage? As to the cause, hindi ko pa matagit ang atong sa mga investigator, no? At ito sulod, gina-determine ang number of total na damage nga balay. Aksyon na at kabahin gid lamang. Okay. Nagpahayag ni Chief Din gid Inspector. kay sinugid balay nag-umpisa gani. Nag-umpisa ang kalayo sa puluyan ni Janet Biloya. Biloria, Biloya. Biloya. Oh, Biloya. Janet V na Bilo- siya nga victory or boy? Boy. Biloya. Oh, Bravo, Echo, Lima, Oscar, Yankee, Alpha. Alpha. Oh. Okay. Biloya. Biloya. Oh, amani dira nag-umpisa ang sunog. So most probably kung hindi na siya electrical o kung may short circuit, circuit, tuway pa may baluan gid kun ano. Yes, aksyon na art wala pa gid nila mahibaluan kung asto gid kundiin kag ano ang ginumpisahan sang kalayo. Amo na siyang itsura ho, sang nagumpisa sa balay niya sunog. Be-search ta ni Hindi ara sa Facebook live line, hindi na siya mo. Mga residente na nga nasunugan lang. ang mga residente ni sang Okay, nasunugan. okay. Pero kag action art sa kaginaman na interview man naton, ang isa sa mga residente lugar sang nasunugan nga amo si Manang Lilibet Tanate suno sa iyang kay that time action art in fact may namatyan ni ang pamilya abi ni Biloya mo ni Janet Asus. Biloya. O galing kita ang patay action art ang pagpati naton balang ang pagpatay dira min ang tabo or rather ang paganghaya sang patay bala dira sa barpuluyan ni Janet Biloya pero hindi gali action art kundi ara lang sa pinaka main arko sang barangay 10 dira nahaya ang bangkay sang ila sini nga Sa main pamilya. arko man. Main arko sang barangay 10 lapaw lagi sa Taytay. So bali may lugar, hindi kay dira sa arko na butang kundi na may lugar sila basi chapel na siya na no. So, puluyan man aksyonar. Puluyan man. Sa ila Okay. sini nga paryente at kay ala suludlon. So, dara aksyon na art as initial sunod dire kay Sir Okay. Protenya nga gina-confirm pa nila ang gina-verify nila ang information nga base may kandila balaga gigamit sa puluyan abi ni Biloya. That is why isa ina sa mga bagay nga ginalintantaw nila sa karon action art. Sige. So anyway, ang si Kapitan Yap Nagyapo no? Yes, si Dexter Yap action art. Kaya base basugilan nun mo na siya nanong plano sinisang barangay, ano ang inisyal nga bulig, may mga taga DSWD nang nagkadto da o kung na hatagan ni sila ayuda, aga pa ning iban baso ay pakapalamahaw bla. Ani man, amo pa na ang i-follow up pa naton sa kapitan, kay Kapitan Dexter Yap action art. Sige. At sa mga assistance nga posible igahatag sa mga nagkalabiktima sang sininga sunog action art. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid aksyon Alvin, graba balita gikan sa patrol. Amo na nga kinanglan halong gid kita. Nog sini nga Christmas, ang mga nagatakod kabalo kabisan pigado, ang iban agon mabatyagan ang espiritu sa Paskwa, ang Christmas holiday nagabakal gid bisan baratuhon nga mga Christmas lights. Amo nang isa sa mabantayan tagid please. Nga kon hina ang quality control sina sa mabaklanta kag tiyama kon mo mapulaw na halin sa gabi hasta mag-aga sa inyong mga balay na kung nakasaksak ti medyo mabutang sa delikadong inyo sining sitwasyon na way kita kay balo way kita gambal pero mas mayugid kag kung magbakal na malang kita inang may quality nga hindi man magdulot sang problema. Action Hotline. Pero sumong di pa ma-determine sa Bureau of Fire Protection, ano gin ang ginhalinan sini nga sunog. Pero suliton ko kay may nagapamangkot diri, 5 ang totally destroyed, 1 ang partially damaged. Asto sa total amount sang kalitan, wala pa subong sang estimate ang BFB. Action Hotline. Morning lang kay GPG, araman si Lipong, araman si Marlon, si Kinia Caniete, Nestor Escobido, Engineer Noel Olea, salamat gid Elin Caborobias, kag Sir Bowie Jolingo. Thank you for listening. Pagbalik ta, dugangan ta ning mga reports, kag aton mga interviews in a short while, para gid sa inyo mga ka-action. Kag ang inyo mga cellphone gali ha, palihog i-open nyo, mga cellphone nyo dara, sa may mga entry nga ginpadala
diri sa aton nga promo sa Action Radio, bakulod ang sa promo. Dugay-dugay, magapanawag kita para sa mapalaron nga winner nga magabaton sang 500 pesos. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon
pagkadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Manila. Good morning man kay Elizabeth Malakagamala, si ako Maldita. No, good morning. Haraman si Ma'am Ruby Rosmi. Judy Don sa Texas, sa Pongson, Amerika. Haraman si Zed Alunan sa Hong Kong. Flor de Lisa Barilio. Huma Lumina. Si Ma'am Heaven siya. Jocelyn Song Comedia. Franco Villanueva Osorio. Noem Dipon. Rimar Hicano Halyasgo sa Lacastilian na naman niya. Araman si Madam Mary Grace Eugenio Fermin, Benji Bernandez, no, sa area sang Binalbagan. Joff Barry Jimena. Salamat sa imo. Happy listening ko no, Miss Janina kag Miss Ruby Ann. Los Viminda Villanueva, Vic Vanguardia, Jessica Mahinay, Shien Barn. Araman si Afric Torres sa Barangay 10. Pilagid silang yati amo to, sir. 5 ang totally destroyed, isa ang partially damaged. Oy, may ara gali linog man nga nagluntad, no? Sinilang nga aga ho, i-check ara lang karon ng detalye sa amon sining Facebook page. No? Kay Kirby Lim Kukulangko, morning man, Aprek Torres, Jessa May Gonzales Bangilan, Bia Jonathan, good morning. Valencia Kenneth, Sir Alex Montesa, o preparar ang cellphone niyo ha, kay maingagawon ko lang niyo. Amo niya temprano panhinaton nga panghatag no sang premyo sa inyo kag ti amo maning amon pamaging nga makahatag kami sa inyo sang pamaskwa eh. Kay Alex Montesa, silingya Sir Art, excuse, gusto ko lang erase sa imo programa ang concern ko regarding sa mandatory face mask, face shield ordinansa ni matawag ang no face mask, face shield, no right? Yes. Actually, hindi lang gani. Isa na kay may city ordinance sa Bacolod, ang Department of Transportation may order man sina. Sini nga galing kadamo sa mga pampubliko nga salakyan nga wala nagasunod sini. Mismo mga utility drivers, mas mayo pagid siguro kung may policy man bahin sa no face mask, face shield, no buy or transaction sa mga stores o kontsanggi. Tuod na lang, amo na lang natani kung magkanto ka sa tsanggi, given na natani mo. Iba na ni gaw babayo, ang iba nuway na gidya. Nya may mga kabulig man kuno, nga daw, hindi na ko mo magbasa sila, sir, pero sigan daw waay kasunod eh. Plus, ang manuglibod isda, nga wala man ko face mask, nagapaburot pa sigarilyo. Ay, kalain. Basya mo ng oxygen niya mo, pero tila, ay gini, kag delikado na karon. Pwede ka makalaton, pwede ka malatnan. Araman, si Ligay Villares Achibar, kag sa Ibandera. No, pakarunan tayo na, Andri, kung anay mga tagita, premyo sining aga. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod.
Hotline. Ginadayal na ang numero sino balang mapalaro ni winner nga tagan sa premyo karon nga agad diri gihapon sa aton sini sa promo sa Aksyon Radio Bacolod. Nagaring na. Alas 8:56. Hotline. Kabay pa makasabat ba? Hello. Hello, good morning. Good morning. Si Action Art sa Action Radio Bacolod. Oo. Si Ma'am Zinaida Hoxon ara. Oo, ako ni. Ay, ikaw ni Ma'am. Oo. Baw, ano ka? Daw matyagan ko do happy kagigabati kang gintawgan ka sa Action Radio. Oo, wala kay kadugay doon sa hulat ko. Baw, pila edad mo gani? Ma'am, 22 years old? Ito. 52. Abi ko gani, 22. Ang imo address? JJ Gonzaga Village. JJ Gonzaga Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ma'am, kabalo ka ba lang nga gintawgan ka sa Action Radio? Siyempre, para sa iya sa staff. Wow. Ate, kabalo ka kung sino ginaistorya mo? Si... Nang... Sugani ni sa si... Artayopon. Ate, sige, ginawag ko naman to kayo na. Damo ka di kilala sa Action Radio, ginapabatian mo? Oo, si Rex Cantong, si Brian Borden. Ate, okay na lang ko sa duwa. Ma'am, Okay. congratulations. Okay lang kung premiuhan ta ka 500. Oo. Ate, ma'am. May pag-Christmas na. Wow, grabe. Padayunon mo lang pagpamati sa Action Radio Bacolod. Parang at least, no, basi kon sa uli, may mga promo pag kami diri. Salamat, kid. Congratulations. Sign off. Oh, hulaton mo lang ma'am ang text namon kag ang reference number da nga ipadala sa imo para at least sa pag-claim mo sa imo prize. Okay, Congratulations. Thank you. Good morning. Good morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Again, kay Ma'am Zinaida Hoxon, sang JJ Gonzaga Village, Barangay Mansilingan, congratulations. No, ibandra, hindi ka mo magkabalaka. May chance pa. May ara pa ka mo chance nga makadaog man sa amon siling nga promo. Kaya nagapadayon pa ini. Aksyon Hotline. Ang ibandi ka siling, ang ngalan ko ay gidya magabutan, tigaling ho isa kalabador man di ang entry nga nagpadala, no? Hindi ta na mapili kung ano lang magabutan tayo. Man province-wide inisubong mo. Hotline. Alas 8:59 na. Ang iba naman minsaya, karon na lang palihog sa udto. Nawingagawon ko lang ni kay ang party sa mga LGUs, actually na report man ni Action Marlon na plasta naman gani kundi ining nga mga areas ang gina-approve na sang RIETF, tiining nga mga lugar nga may approval and ako nagapating ang National IETF ultimately i-approve man ini no ang moratorium. Tigaling amo na bala may mga LGUs magunog gihapon nga magabaton sa LSI kapin pagid kon jutay gin man ang cases. Para sa akon ti kinanglanon man si iba na gusto magpauli tos lugar nila mo. No nga inablang at least makaupod ang pamilya nila. Kabalo kong ang iba ni atat na no magpalauli. Pero for me why nagidman masyado guro LSI. Kundi ini mga iban nga nawadaan obras Manila, no, nga ti way na sa mahimo to, kapin pa kunan nirangin obra nila, amo na lang ni pamatyagan kung way nagkapalauli di sa aton sa Negros and Bacolod mo. Kaya iba niya ti kun may authority man lang or authorized ka man lang to travel, no, ining authorized person outside residence, mga apor, ti kung may requirements kaya free ka man mo nga mag-travel. So, depende ni kundi ni mga LGUs, ibaloon ta lang na no, sa kay Atty. Refrando Diaz man, kag isa pa ka question gali kaya namang kapamangkot, ang iba nag-worry. Anong matabo iya sa diri within, kay kundi naway nagin man sang limitation o kon
mga ginapatuman iya sa aton diri nga nagaobras Bacolod, ang iban diri nagatiner nga magpauli sa ila lugar sa tion sang Paskwa no kag bagong tuig. Gusto ta na karon pa klaro man sa provincial government what will happen no kay kinahanglan do may uniformity guro ni nga kun ang isa ka LGU ang mga gaobra dis Bacolod ya kun do ay man problema kay low risk naman ang Bacolod titani maka-travel man ni sila makapauli na lang ya sila puluyan pero hindi ko na kay balo kung ano gid ang guidelines subong sa province. Munuhon ko lang ang parte sa sining pag-transfer sang provincial capital pero abi ni bala kung ako pamangkuton ang isa gid ano gid ang kung ano gid ang main purpose ni nga ang do balinon dito sa Talisay hindi handugang ni naman ni nga kagastuhanan kapin pagid nga sa igo sang pandemic ni would it be possible nga gamiton talang nanay si iba ng project kon man lang kundi magsinaw-anay ang mga leaders naton do gainupdanay mo lang ni sila kung kaysa mag-minitingay kung ang reason nga daw hindi harmonious ang relasyon sa mga opisyal dis Bacolod kag sa provincial capital ti galing sa politika way mo man ay ginapangasawa way man niya forever nga ikaw lang yatanan opisyal sa Bacolod di kag sa probinsya di bla do hindi ko bala makita ang isagid kamayon nga punto kung nga ang muni ang sitwasyon no nga ang may mga ginaproponer kasayluhon pero pamatian tay kung anong point diri sang mga naga-propose nagaplano nga ang provincial capital do sayluhon pa no dito sa Talisay City siling ko ni Doc Budlay man na oy sa tanan nga mga miyembro consumers ng Seneco atensyon na kay tuloy naka-istorya nakita initially kay attorney ang bag-usubong Seneco acting general manager attorney Dan Pondevilla. Now may mga good news ang ginpanghambal. Actually mga meetings sa Seneco board sa union sa management nila nga iban na istorya na kadamo sa mga development may mga nakitaan gali di si Attorney Pondevilla may mga problema galing iban ni nga mga ginpamakal sa Seneco bla nga mga mitruhan no inang mga mitruhan na ginabutang bala sa postida nga basahon sa mga meter reader may ara iya sa manakitaan diri si Attorney Pondevilla nga may mga electric meter nga hindi gali applicable di sa aton kay perti kay init ka timpo di kag ini nga mga meter ginagamit lang sa mga mabugnaw nga lugar amo nga dali gali ka kapanas dali nga hindi makita sa mga meter reader kung ano gid ang exact amount amo nang iban ginapatupaan lang kag siling ni Attorney Pondevilla singa may ari bala di mga naga-operate gidya nga gapangliso sang mitruhan ay kalain ti ang ginahimo nila ginadayaan nila ya no amo na siguro nga ang iban ang pagpangawat bala sang kuryente ti amo niyang palangabuyan sang ibanda kag iban pagida good news man kay masapol man sa grupo sa mga kwano may plano siya nga sa pulo ng mga consumers group which is very good no kay in the name of transparency pero pagkanunantan lang na ariyo maki-update lang ko kay Sir Winnie Sancho kay may face-to-face meeting sila. Dagligan nga daw o kahapon dito iya sa bahin sang Iloilo I understand nugin patigayon ni. Galing daw ay gikuno ba istoryan ang party pa sa ginatawag naton nga possible increase wage hike para sa Region 6. Ano to bando nag-despedida? Online sa hotline. Let's have Sir Winnie Sancho, ang labor representative ng RTWPB. Sir Winnie, good morning. Yes, Art. Mga agasi mo no, labi nagit sa atong tagpalamati. Salamat sa time nagtabok kag ito gali pa Iloilo, sir. Oo, kay ang ilang instruction nga face-to-face meeting mo. Mm-hmm. Actually, why nagidman sang kuan nga mga protocol, ay di man lang galing pag balik mo de kinanglan kuan kato sang kudakan kabala sa Iloilo no abe good daw bilang it would serve as a backtrack
kuhanin mo, abi. Okay. Number ko para magbalik ka. Di okay man lang, wala man gid sang hasol. And then ang amon nga meeting, mas maayo man tani, ugaling kay tungod wala sang, sang, akong papagtanaw, failure on the part of management to submit the requirements, no? Muning mga repertorial requirement na ara na balhag sa wage order number 25 nga may yearly sila nga submission sang number of their personnel. Okay. So wala kita sang may memoir kundi wala to nagid lang ang January 31. Ay, sus. Ginset sa ilang nga deadline, no? Mhm. Ay apat pa lang ka kumpanya ang nag-submit, no, which is very frustrating, no. Pero gin-emphasize na ako nga ang January 31, 2020 2021 is not the real deadline kay sa pag-issue sa wage order number 25, 2019. Okay. Ang deadline is supposed to be January 31, 2020. Why man sila makatag, muna lang na nga ulato naton para ma-evaluate kit bala nato, no? At this point in time. Pero ang apektado nga workers are sa bilog na Region 6 ang mga pandemic ni is about 126,000, no? Kaga ang ang mga establishment nga nanira, practice ang flexible working arrangement, kaga nag-close temporarily, malapit-lapit ka 7,000, no? Mga 6,000 plus, which only comprise of about 1% man lang siguro kay 61,000 lang aton establishment mo dili sa sa Region 6. Galing kita yung problema ang duli, why pa man niya sang factual o kung gid report man or submission kag actual nga inspection kung pilagid ang affected. Hello? Siling ko ang problema, sir, kay ang doli, do hindi man niya kompleto gid ang data nila since nga do ay pag ginman sa survey silang ginhimo blang amo ginman ning actual nga mga affected nga mga empleyado sa pribado nga sektor. Well, that's correct, no? Kay ongoing pa ni ang ilang ang ilang survey. Okay. Medyo kulang-kulang, no? Hindi lamang sa pandemic, limitado ang nagkadto ko da sa duli. Hindi ka gani kasulod eh. Iduhol mo lang ang imong complaint, no? Which is galing protocol man na nila kung ginapatigayon man na nila in observance of the government policy mo. Hindi mo man na mabasol because of the pandemic. Isa si pandemic ka COVID-19 lang yung pasibangdan tanan mo. Oh, correct na. Daw pwede mo man gamiton bala because of COVID-19 daw excuse nga daw ay katrabaho kami kiti may COVID. Kaya mo na siya, no? Nahimo bala nga convenient excuse, no? Para pero in the process madili madili ang mga complaint kagang iban pa nga mga bagay, no. Pero sir, ari na lang January pa may baluan kag dra pa after January possibly ma-discuss nyo kung what will happen to the wage increase, no, nga ti dapat tani may review na ning board mo kung ano ang ipatuman. Supposed to be medyo atrasado ang kumpas, no? Kaga isa pa ang ginambal ko na ang limitasyon bala arts ang ginatawag bala nga Zoom meeting. Hindi mo mapusa ang kuan eh. So amo na siya sa January abi kung magalog-galog kinanglan kada meeting face to face bala para nga at least madisdihan dayon kay kabudlay sang Zoom may mga constraint na hindi naton matandog. Yes, sir. So, isugpunan lang ni Guro, especially tingin mo sa akon kay nakapartis ka sambay, kaya ipitig ko sa time. Tingbon na ni-discuss in some other time. Sir Win, thank you sa update na ginatag mo. Pero, Art, dali lang. Antes ka magkuhan, yes, sir. Atag lang ko sa imo sang info nga, base makamit ko kay Tony Pondibilla, buwas, no? Oo, actually na, initial ko siya, may interview ko di, kag willing gid siya gali may istorya man sa inyo, Sir Wayne? Oo, buwas hapon kung tagaan nila ko schedule, maistorya ko siya kay kadamo blas mga issue labi na gid ning overcontracting. Gani man. Salamat gid, Sir Wayne. Good morning. Okay. Good morning. Action Hotline. Yang nagapabot na kung anong matabo sa wage increase after January 31 pa may baluan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung
hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas. May nagkita time, no? Sorry gid sa so, kumalabutan kay J.A. Andong, amo man kay Ter John Liado Itabag. Good morning dira sa imo bilog nga pamilya. Ang ako lang mabilin sa inyo, rekomendasyon kag amo gini ang aton pwede gid nga masaligan karon nga tiempo kinanglan papakuron tang aton immune system para likaw sa naman nga balatian. Edition sa Action Hotline. Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita,